Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa, kamusta na kamotanan? Welcome sa Iloilo Newsline sa programa Iloilo Night Watch. Nagapangalagad ng ini nga programa humalin subong oras upod sa aton nga mga Newsline na reporters agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton natipon subong adlaw Agosto 17, 2021. Paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Medyo maulano ng panahon sa syudad sa Iloilo. Pero i-check nato nini karon na sa Pag-asa kung kumusta ang sitwasyon sang panahon. Basibla hindi man tanan nga parte sang syudad no nga nagaulan, basi portion malang ni. Unlike sang una pag ulan niya tanan niya mga sakop ya, pero iniya subong ay mayara yang area nga wala gaulan, mayaran man yang nga nagaulan. So standby sa atong mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Kay ini moment from now, i-check ta ang Pag-asa, pasudlo naton para nga mabalan ninyo ang sitwasyon sang panahon sa Western Visayas. Sa aton nga mga listeners sa Sagwa, kumusta na kamo? Okay lang kamo da, mga Pinoy, mga Ilonggo? Okay lang, why kamo problema da? Halong-halong kita sa Delta variant. May Delta na, may Lambda pa. So halungan tagid. Kay budlay na nga matapikan kamo, nga mabutang sa alang-alang ang inyo nga kabuhi hasta ang inyo nga pamilya. Dito sa Negros, ginkonfirmar sa DOH nga mayara nga na-infect sa Lambda sa Valladolid, Negros Occidental. Kag mayara naman nga ginatanaw ang taga DOH sa syudad sa Bacolod. Kabay pa nga negative lang ni. Duha to ang gina-check nila sa Genome Center para nga mabalan kung insakto ang informasyon nga nagsulod sa DOH sa mga kabyanan. Sa mga listeners sa mga pa-shoutout, padala lang kamo dire sang inyo nga pa-shoutout, comments ninyo, padala lang dire. May mga suggestions kamo, padala lang kamo man di. Kaya ato nina nga pag-abasahon ang inyo nga shoutout, ang inyo nga comments sa Facebook page sa Iloilo Newsline kag YouTube channel. Standby sa mga listeners, standby. Kaya Indian Rafi Tapalis yara na sa atong linya paliog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Tapalis, sir, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Yes, mayong gabi sa tanan, ang latest update sa panahon karong adlaw, Agosto 17, 2021. Easterlies ang nag-apekto sa pungsod, bangod sining sistema Western Visayas, may paggalom-galom tugtog sa magalumod man ang kalangitan.
may mga isolated na pagulan, pagpanagoog kag pagpagilato, gayong isang easterlies. Mahina tugtog kasarangang hangin, halin silangan, kagamihan na nasidlangan na magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan pa sila mga lugar, makanay tugtog kasarangan ng mga pagbalon. Temperatura subong na adlaw, magaling sa 26, tugtog 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na alas 6:07, kag ini mabot lakwas, alas 5:40. Yan ang latest update sa panahon, alindoro sa Pag-asa, Iloilo. Rapi Tapales, mayong gabi. Madamong salamat, Engineer Rafi Tapales. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, President Rodrigo Duterte nagpahayag sa Commission on Audit nga hindi pag-publish ang nausisaan nga deficiencies sa Department of Health. Duterte akig sa taga-kuwa samtang DOH Secretary Francisco Duque III liwat nga nagpasa sang iya resignation kay President Duterte apang wala ginbaton. Mayor Jerry Treñas nag-apelar sa Interagency Task Force or IATF nga pasugtan nga maka-operate ang mga gym kag spa bisan pa nga MECQ. Sa dugang pagid nga impormasyon, 5 ang nadakpan nga nagahampang lakinain sa namatyan. Duha ka separado pagid nga bungguanay sa motorsiklo sa Guimaras, mga drivers na pilasan. Barangay Lahog, Tapas, Capiz, Kagawad Analin, Giganto, back rider ni Army Corporal Frederick Villasis, nagsaysay sang maayo nga kaymuan sang soldado sa ilang nga barangay. Sa dugang nga impormasyon, 37 minutos na nakaligad sa Las 8, Lahog Barangay Kagawad Rosel Olido. Nagapanawagan sa mga miyembro sang CPP-NPA nga untatan na ang paghimo sang gamo sa ila barangay bangod nagapangabuhi na ang mga pumuluyo sang matarong. Ayuda sa mga pumuluyo sa Cagayan Valley Region nagtupa na matapos ginpaidalom sang DOH sa Alert Level 4 ang rehiyon. Sa dugang pagid nga impormasyon, 38 minutos na nakaligad sa Las 8, Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ginsabat ang tanan nga palamangkutanon sa ang makatapos ang media may kang tanan sa pagkaakig o frustrated si President Rodrigo Duterte sa COA report. Siyam ka wanted person dakop sa mga pulis sa probinsya. IPPO headquarters sang safety seal sang DILG-6. Ginatagan sila sa Safety safety seal. seal no, sang DILG bangod sa mayo nga kahimuan. Sa dugang paging impormasyon dumduman yun ni Kapon nga may nagkaladakpan nga naga pangkauti to sa variety store sa Dingle. Ang pasakaan sang kaso, way pagani matapos ang affidavit. Mapiyansa na yan mo. Ang masakit pa, kay ginlain nila ang ilang mga pangalan. May harapan kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi sa Spearhead Division kay Major Sinon Pansito. Gusto nyo magbakas ang preska nga isda kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga sa Daydigol kag Nejema. Kung may okasyon kamo,
Pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Estes, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz pagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Yara na sa atong nga linya ang hipis sang Dingli Police Station. Police Major Juna Galitsa. Major Galitsa, sir, mayong gabi. Si Johnny Diaz si Sweet Don upod nimo sa Iloilo Newsline. Good evening, Major Galitsa. Yes, sir. Good evening. Good evening man sa atong tagpalamati. Sir, una sa tanan, kumusta ang apat ka mga nasa dakpan ninyo nga nagpangangawti to sa variety store? Ari sir ang tatlo nakapiyansa na ninyo. Kagang isa, tong driver nga gingamit nila nga getaway ang salakyan, wala sang nagpiyansa dito, dire pabilin siya. So tatlo lang sila, duha ka babaye, kag isa ka lalaki, may piyansadura sila. May piyansadura sila. Pero itong isa, itong driver, wala to naging piyansahe, kay tama na kadako ko, no? 30,000 na sila tatlo. So kada isa, sir, 10,000? 10,000 bawat isa. Anong nga kaso, sir? Tip, pasaka sila, no? Sanggin file nyo na ang ilang ngalan, sir. The same nga, Janice, isa pa to. Amo man sa gihapon? Ginfile na mo tong ginhambal nila nga pangalan pero mga aliases lang to. Ang ining si Janice Perez, ang todi nga pangalan, amo ni si Nobi Abilo, Gidorio. Ang address ni Tagamon, Aribalo, Iloilo City ni. Ini namang si Mages, ang todi nga pangalan, si Maria Jeline Morania E. Gonzaga. Ang address niya naman siya ni Tagalantaw, Silay City ni Negros Occidental. So, isa taga Aribalo, isa taga Negros. Yes, sir, sir. Taga Silay. Ang isa taga Mohon Aribalo, ang isa taga Silay City. How about ang laki, sir? Ang lalaki, amo to ya, tuod to ya ang pangalan niya, ning si Dave Buena P.E. Sinipiti. Taga Mohon Aribalo man to. Okay. So, may concealing true names sa duha ka babaye. May concealing true name dire sa duha ka babaye. Wala ni naghambal sang matutod nila nga pangalan. Pero karon nga hapon, piyansa sila. Present lang ilang mga PhilHealth ID. Kag dito nato nabalaan ang ilang mga tuod ng mga pangalan. Okay. So, another kaso ni sir? So, mapalagas kami kaso no, mapile kami no, kay napailan namon sila sa pangalan nga Janice Perez, kag Mages, pero ang tuod gali, pero ang pangalan nila, iba, puro aliases itong mga gingamit nila nga pangalan. So, i-amend ninyo ang inyo itong complaint plus another kaso nga nag-consult sila sang ilang nga pangalan, sir.
Yes, sir. O, sir. Inaminta mo. Kag ma-file kami isang another case sa kanila. Fictitious name ang ilang mga gingamit nila. Correct. Oo. Guwa na tani sila kung why sila nagkambyo sa ila pangalan. Why sila nagbinutig? Yes, sir. Makagawa giman sila karon pero mapalagas kami isang another case. So, kinanglan, pag na-file mapiansa sila liwat Mga pilang piyansa yan na, sir, concealing true name? Wala pa nato na istorya ang mga piyansadora nila, no? Kagang korte kung pilagi din Grabe man, no? May posibilidad, sir, nga hindi lang na sila. Posible grupo na sila nga nag-operate. Grupo ini sila, sir. Kay pare-parehas ini sila nga mga taga Mon Aribalo. Kaga ang driver sang taxi. Amo man taga dito man, taga city man, taga Mulo, Iloilo City ini. Oo. Why that, sir, sa nagkadto nga silingabi nga dako tiyan niya, aligar nga nagabusong, why da? Why man, sir? Okay, Actually, daw mga nagabusong naman ini, kay mga dlako naman ito yan. Kaysa una may arami na sa dakpan mo nga siling gabusong gali wala gali ang mga mga gatas to nga lata amo to ya gali ginsulod yes tiyan niya nga daw nagabusong siya. Iba na, sir, ang mga modo sila karon. Pabilisan na, padasig na. Pasabilis na, no? Sir, sir. So ang tatlo ni plus driver priso sa gyapon sa Dingli Police Station. Ining tatlo, sir, makagawa na suwong. Ining ang mabilin lang ining taxi driver. Kay why sa may mapiyansa siya. Pila man piyansa niya, sir? 10,000 bawat isa sila. Bangod nga conspiracy. Theory of Sir, conspiracy. siguro, buwas siguro, kasi may mapiyansa naman diri sa driver. May ara na nga nagpabalo. According sa iya, piyansaan siya. Why mabalang kung sino mapiyansa, sir? Why pa, sir. Bali, relatives niya siguro. Tayo sa bulit ito. Okay. Sir, kung nagapamati man, hasta ang ila nga mga ginatiniran nga mga boarding houses, mga barangay officials, mga tagiyas ang variety stores, anong ipalabot mo, sir? Gusto ko nga ipaabot sa ilang maghalong sila sa mga tao ngayon kay grupo ini sa mga kawatan kaga nadulaan nila sa mga variety store o convenience store o ano pa man nga tindahan nga may mga CCTV paki-review ninyo ang inyong mga CCTV bala nga nabiktima na kamo sa mga shoplifter kaga pwede ka mo nga makipag-aangot kiri sa amon para madugangan nato ang kaso nila. Agad nga ang ilay ni nga mga piyansadora, nagapiyansa sila, may kapinansa man sila sila grupo. Mabawas-bawasan ang iyang pangpinansira, mabawasan ang iyang kwarta dira kung kadamo man siya kwarta pang piyansa diri sa grupo niya. Hanggat hindi siya madakpan, di bawas-bawasan na to ng iyang pampiyansa para ayawan siya pampiyansa. So sa tanan-tanan nga mga department store, variety stores, nga mga nabiktima o kung sa inyong accounting inventory nyo, kulang, paliog check sa inyo CCTV, kag sa mga barangay nga ginatiniran sang sining nga mga suspects, palihog lang counter check kag report insigida sa pulis, partikularmente sa Dingli Police Station. Major Galitza, Yes, sir. Yes, sir. Correct, sir. Tama, sir. Sir, kung may contact number ka, palihog lawag, sir. Yes, sir.
pwede sila magtawag dire sa amon na hotline, dire sa hotline sa Dingli Municipal Police Station. Sa akon mismo, dire sa cellphone number ko nga 0998-967-3736. So, liwatan ko ha. 0998-967-3736. Okay. Diri sa Municipal Tactical Operation Center namon, hotline man ini 0998-598-6205. So, liwat 0998-598-6205. Okay. So, dira lang ang mga cell number. Tawag lang kamo sa amon, makipag-angot kamo. Kay anytime, ma-reply kami sa inyo. Oo. At least ma-check ini kag mabalan kay base to damo pang nabiktima nila nga way lang makaibalob la. So kung may mo pa lang tanawan nyo ang mga picture sa mga site no, sa mga Facebook page, sa mga naglain nga mga stations ay ara na ang ila mga picture galing ginlain nila ila pangalan. That's why nga ma-file another case ang aton nga mga pulis nga mo ni concealing true name sa Major Galitsa, sir. Yes, sir. Gusto ko pa nga ipabot liwat nga may duha pa ini nga mga upod nga nakapalagyo, no? See? Dito pa lang sa Variety Store. Oo. Na nalagyo na ini. Wala sila nakasakay sa Taxi? taxi. Oo. Babae man, sir? Duha ni kalalaki. Nag-skirda, ha? Bali lima tanan gali sila? Anong ini sila kanan, sir? So, duha lagyo plus driver pa. Anom sila? Yes, sir. Yes, sir. Oo. Major Galitsa, sir. Thank you so much. Kag, congrats, sir. Hasta sa mga tinawo mo. Thank you, sir. Welcome. Mayong gabi sa inyo da. Mayong gabi sa atong tagpalamati. Sige. God bless. Thank you so much, sir. God bless. Si Dingli Police Station Chief, Major Juna Galitsa. So mo tong iya nga panawagan sa mga nabiktima, mga barangay officials. Kay base to daradabla gintago sa ila boardingaw sa mga kinawatan. Base bla isa na naka-jeep, gintumpok lang da nila parigo to sung una kadamo da amo na recover mo. Taga silay man to ang mga suspects. Di subong may silay no naman no? No? Ay silay no naman. Di may ara nga kumplot nga taga syudad sang Iloilo. Paila na ginakaso nga theft. Kag sang mapiyansa sila, kinanglan na matutuod ni mga pangalan ada dito na diskubrihan nga ang ginhatag nilang ngalan sa mga pulis ay fictitious galito. Hindi matuod nga ngalan. More power, Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Mayong gabi kay June Casquete Macuro, kay Marcy Verano Saspa, kay Lisa, kay Olivia Saspa Marcelino, Rodeline Manayan Saspa, Jerome Filemon from Kawayan City, Isabela, kay Tito Marin, Emily Tobiera Diagio, Joy Pamusino Pio Quinto, kay Divina Marcelino Sausa, Lerma Talite,
Jan Adagan, Lanuel Tipuan, Rana Amaba, and Cirilo Tupas. Kag palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Dira man kay Nadja Matupas, Digol Panes, Josie Lagman, kay Julian Bautista de Celos, kay Felina Latoza, Joan Galiera, kay Ta Elsie, ng Christy Gonzalez, Mylene Galvez, and Lizelle Servano Compas. Mayong gabi. 56 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon ka mo. Nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Hibalon ta ang sabat ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque sa tanan nga palamangkutanon sa mga katapos ang media. May kang tanan sa pagwa nga statement ni President Rodrigo Duterte nga frustrated siya sa COA report. Nga nagadalahig sang pangalan sang DOH. E-check ta si Secretary Harry Roque sangin pamangkot siya sa makatapo sa media. Second question po niya, the President said officials should just ignore the COA. Is this going to be the official policy of the administration? COA reports had been a tool to combat corruption. Why would he want officials to ignore this? Wala pong issue yun, no? Pero yes, ang sinasabi lang ng Presidente, frustrated siya. Kasi ang basa ng taong bayan sa initial observations, meron ng condemnation. Hindi naman po ganun ang proseso. Kasi pati sa COA, alam nila na initial observations, sasagutin, tapos tsaka sila magkakaroon ng final report. So, ang sinasabi lang po siguro niya, it's not necessarily just for government, no? Pero wag muna natin bigyan ng mabigat na halaga yung initial observations dahil yan naman po ay sasagutin pa, no? At pagdating po dito sa DOH, ako mismo nag-rely lang ako sa media report, no? Parang lumalabas na 60 billion hindi nagastos, pero ang katotohanan pala 60 billion ay hinahanapan lamang ng MOA, no? Pero ginamit naman yun pambili ng mga PPEs at iba pang kinakailangan natin. So yun lang po ang pakiusap ng Presidente sa kanyang mahabang karanasan sa panunungkulan sa gobyerno. Talagang yung mga initial observations na yan, wala naman pong masyadong mabigat na sinasabi yan dahil po pwedeng sagutin ng mga ahensya. I don't think he made any threats. He expressed frustrations, no? Kasi nga, kung babasahin mo yung mga nalathala based on the preliminary observations, para bang hindi ginastos ng Department of Health ang 64 billion, no, sa panahon ng pandemya. Hindi naman pala ganun, no? Ang hinihingi lang nila yung MOA. So, unnecessarily, na-rile up, no, na bahala yung taong bayan, ang hinihingi lang nila papel, MOA, na hindi naman pala dapat ibigay pursuant to GPPB resolution. But why curse why curse COA, and why we also have to recall that in 2019 and 2018 he actually joked about torturing, kidnapping COA personnel. He also joked about throwing an Ilocos Norte auditor down the stairs. I mean, even if you say these are jokes, diba? I mean, it could also scare certain people into thinking that the president, far from appreciating COA's work in anti-corruption, actually don't want them doing their job. So how can COA now do its job impartially with these kinds of remarks dooming over them coming from the president himself? That's just his style. You can't teach an old horse new tricks, okay? And people have accepted him for how he is, no?
That's why he was elected despite the fact na alam natin kung paano talaga ang kanyang asta. No? Now, how does the Constitution protect the independence of COA from appointment to tenure to fiscal autonomy? All these are constitutional guarantees that the Constitutional Commission will retain their independence from the other branches of government. But what's to stop, sir, like COA personnel from taking to heart the threats? Because even if you say that's his style, I mean, that's not gonna cut it because his style is threatening and it could be jeopardizing democratic process in our government. So how do you assure COA personnel themselves from being fearful into doing their job in actually impartially investigating these government agencies? I have filed many criminal cases against government officials on the basis of COA report. COA personnel are always under threat, pero to their credit, pinakita po ng mga opisyales at manggagawa ng COA that they are true to their oath of office and they are true to the mandate of this constitutional body. The President has no power to prevent the House nor the Senate from investigating. The President cannot control the Ombudsman if it can investigate. Pero in this particular instance, malinaw, ang impresyon ng publiko, hindi ginastos yung 64 plus billion sa panahon ng pandemya. E nagastos naman pala, ang hinihingi lang MOA. E yun lang po ay meron naman palang resolution, no, na hindi naman dapat i-attach o magkaroon ng ganyang MOA, no, sa mga ordinaryo mga pangangailangan. So yun lang po. It unnecessarily alarmed people when all they needed was a paper which was not required, apparently, according also to government rules. Si Secretary Harry Roque, ang presidential spokesperson, may kang tanan ni sa query sa mga katapos sa media. Amo ni ang observation report sang COA. Hindi mo man niya madiktahan COA, kaya mo na yung ilayan o sisahan, deficiencies mo, nga nakitaan nila. Ha? So, dapat sa kay President, itugyan niya na ang danes COA, kag dapat i-explain sa taga-DOH. Hindi sila nga, why pagay ka-explain ng taga-DOH, why pagay ma-plaster niya sa Mayo. Ginapinan mo na niya. Anong ihambal na karon sang iban? No? Hulat kita na. Kay basi tuod may araman explanation ng taga-DOH. May kang tanan na di sa observation report sang Commission on Audit. Dapat may supportive ni sang documents. This is a people's money. No, 67 billion nga pundo. Di dako-dako na. Damo na nga baba ang mabusog niya. Damo na ang baba nga makakaon sa tion subong sang pandemya. Alas 9:03. Gapangita bala kamo sang restrado nga veterinarian agod mapatsagapan sang inyo mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, restrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. Mayong gabi kay Jocelyn Valenzuela, kay Norma Briza, Bebs Villanueva, Henry Vargas, Joe Pineda, Hernani de la Cruz Galvez, Karam Estember, Maymay Rapita, and Erwin Alison Magarzo. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Check ta ang update sa aton nga ka-newsline live and direct sa Cagayan Valley region. Kumusta na to? Ang sitwasyon nila, kaya ara sila sa alert level number 4. Grabe to ang striktuhan ay. Kung nara ka na sa alert level number 4,
Budlay na makagwa ka, hindi ka basta-basta nga makagwa na to. Nagtupa na gid man ang ayuda sa tanan-tanan nga syudad kag probinsya sang Cagayan Valley Region. Dapat may ara na, no? May ara na madasig dapat kay para nga kung ninali nga masustain nimo may ara nga pagkaon, ang mga tawo hindi na sila nga mangita pa sa sagwa. Check ta ang aton ka newsline live and direct sa Cagayan Valley. Palihog standby. Newsline Alex, please come in. Kanyos line na Johnny. Gen pamunuan ni City Councilor G.V. Disa sang Ilagan City ang distribution sa relief goods halin sa city government sang Ilagan para sa mga residente sang mga barangay nga gin localized lockdown pareho sang Bagong Silang, Pilar, Arosip, Kabanungan, kung Kabanungan first, kag Kalamagi first. Kini ang mga barangay nga ginpaidalom sa localized lockdown sa syudad sang Ilagan City. So sa iban nga mga syudad nga ginpaidalom man sa localized lockdown ang pila ka mga barangay, nagpanagtag naman sang ayuda kung relief goods ang mga city government sa mga syudad kanyos line na Johnny. So mas hugot pagid sa karon ang checkpoint nga ginahimo sa mga pulis ETF agud nga hindi na magdamo ang kaso sa COVID-19. Labi na gid sa mga syudad diri sa Region 2 kanyos line na Johnny. Samtang sa COVID-19 update diri sa probinsya sang Quirino as of August 17, 2021 base sa pinakaulihi nga data sang Provincial Health Office, wala sang nalista nga bag-o nga kaso sa probinsya. Kag isa ang bag-o nga nag-ayo. Sa kabilugan 2,863 sa gyapon ang COVID-19 confirmed cases. 72 ang active cases. 2,708 ang recovered cases. Kag 83 ang COVID-related deaths. Suno sa Provincial Health Office, sa karon may ara 8 nga RT-PCR test results ang ginahulat sa ila opisina. Kag bisan pa nga amat-amat nga nagapanaog ang active cases sa probinsya, padayon nga nagapahanumdum ang provincial government nga maghalong kag magsunod sa mga health and safety protocol nga ginapatuman sa Department of Health kag subong man IATF. Kag kung na pwede magpabakuna para sa dugang proteksyon kontra COVID-19. So diri sa probinsya sang Quirino kanyos Lanjani, medyo amat-amat ka nagapanaog. Bangod man sang kung madumduman naton ang ginpatawag nga meeting nga kailangan maghugtanay sa mga borderline sang probinsya. So amo ini ang epekto karon sang paghugot sa mga checkpoint sa borderline kung magsulod diri sa probinsya sang Quirino kanyos Lanjani. At least nabuhin na ng mga na-infect sa COVID-19 na kanyos line Alex. Roger kanyos Lanjani. So mas ginapokusan karon ang mga syudad diri sa Region 2, labi na ang mga may positive na sang Delta variant. Dubli ang paghugot sa mga checkpoint kag sa mga localized lockdown. Kag way na ginapagwa ang mga pumuluyo na hindi man lang importante ang ilang nga pagkakadtuan sa gwa kanyos Lanjani. So kung mayara man lang sila pagkaon nga magwa pabi sila, so dapat ang supply madasig man ang movement ni sang taga social welfare nga mapaabot dason insigida sa mga pumuluyo. Roger, amo inang ginhimo sang isa ka city councilor sa Ilagan City
agod nga mapadasig kag sigurado nga matagaan ang mga pumuluyo. Siya gid mismo ang nagpanguna para magpanagtag sang relief goods sa mga na-localized lockdown nga mga barangay sa ila sini nga syudad Kanuslan Jani. Okay. So ini nga report ginadulong sa inyo sang Aklan Cybertech Piso Wi-Fi nga nahamtang sa Purok 3 Aklan Village, Dipon, Quirino. Halin diri sa Region 2, Cagayan Valley. Ako ang inyo ka-newsline Alex Saspa para sa Iloilo Newsline. Minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga gimaras nun, sa mga grupo da sa Nueva Valencia, Hordan, Buena Vista, San Lorenzo, kag Cebu nagmayong gabi. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala ka mo sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayong gabi kay Kagawad Betting Malion Talavera, Kagawad Rita Hurtado Lanasco, kay Precious Cabalonga, Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin Diraman kay Secretary Eva Galiofin kag Barangay Treasurer Amelia Bautista. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Ipabati ta sa inyo ang confirmation nga nag-appeal si Mayor Jerry Triñas sa IETF nga kun mahimo pasugtan nga maka-operate ang mga gym kag spa. Ti kung im-ECQ ang aton sandigan, hindi pwede sila maka-operate. Kaluoy man dugay na nga wala sila sang income. Bisan pa gani ang mga dine-in. Ginalaw 10%. Ano ang pulos na sang 10%? Arkila mo pa lang, dako-dako na. Tawo mo pa. Di ko mag 10%. Kung pulo, abi, ang makaigo sa imo nga restaurant. Pulo bla kalamisa. Pila ang 10% sang pulo? Isa lang kalamisa? Ha? Di, makatrespasser sa imong income. Sarkila mo pa lang, mahal nang. Yari si Jake Conlo, confirmation sa pag-appeal ni Mayor Jerry Triñas. Yes, nagkakadala na si Mayor Jerry Triñas sa appeal sa atong IATF para makasugtang ini nga mga sektor no sang pagnegosyo. Wala mo damo pa rin sila sa niya ni Mayor at iswa si Mayor nang ikapagbato ginang ilaya ng mga kinananon man no nga mabuhi man sila adlaw kasi pangitanan man sila. So tanahon naton pero may executive order na si Mayor Jerry Triñas sa ining weekend no even weekend kapag wa ang atong alkalde sang executive order na gialaw naton sila no so tantang wala pa man niya sang ambal ang aton nga IDS makontinue na yan niyo sa aton ngayon.
Oo. Ang kuan ang dine-in nga mga restaurant 10%. Hindi ayan tama ni kagamay Sir Jack. What if abi karon kun ang iya na nga restaurant ya 20 lang ka lamisa da ti mag 10% na ba? Pilang hot na lang duha ng lamisa. Mag 10% na may dine-in kag ga-open man sila for take-out and delivery, no? So mas maayo na lang ina kaysa wala gid, no? So kasi ginasunod man nato rin sa guidelines ng DTI, no? Ginabit man nato na sa guidelines ng DTI. So amo na ang gina-allow, so amo man ang gina-request ni Mayor Giltania. So matamat lang no? Kasi budlay man nga ibutang man sa alang-alang gid, no? Ang aton health protocols kung gultihon nato, no? Ang importante lang na ginamat-amat naton balik kag ma-open sila kag for dine-in kay nag-open sa for take-out and delivery para makabawi man mo aton yung mga negosyante kag mga empleyado naton sa among mga restaurant. Okay, naka-istorya ta kita kay inay labi na dito sa SM City. Ti damo tong gambal nga kung mag 10% anong amon arkila di bayad pa namon sa amon mga tinawo. So kabudlay ko no mag 10% lang base kuno pwede nga madugang-dugangan para makabawi man sila kay dugay nga nalugi sila Sir Jack. Amo na nga bala na matamat lang no kay si Mayor Giltania no nag-appeal sa ato national ICS nga paligdan ini. So matamato na naton kaga kung anong ginalaw sa ato ng mga naanay pero si Mayor Giltania nagpagawa ng ganiyo para mahatag ini sa ila kag matamato na naton kay under pakita sa CQ may Delta variant pakita kung igduon ng atong establishment sang COVID mas dako nga uol kag mas dako nga talagton or nga gasto no kung masudlan kag ma-contaminate ang imo nga isang establishment. So pagi sini mamatamat lang no. Anytime soon makabalik na ano ko ng atong syudad Trinidad. So why na kita sang border restriction? May ara nga una nga naka-record nga lambda variant. Kagin report nga ara sa Negros Occidental do amo ni subong ang ginabantayan. Ano nga to nga pagpanghanda sa syudad sang Iloilo? Well, amo magyapon no mas delikado ang Delta variant no kaysa Lambda variant sa akong initial nga information. So kita mo magyapon no pagpahanda nato sa Delta variant the same na nagyapon sa Lambda variant no. So ang aton amo magyapon no kung may ara lima Lambda variant sa aton the same mga aton sila nga pag respond no. Gusto ningon kabigo na naton gyapon siya na active case bisan pa nga dugay na siya kag iwat is subject for reswabbing isolation ang mga na-contact trace no sa iya sa patient no kung may ara kag i-quarantine nato ni sila and make sure that no nga tanan na contact trace sa iya negative gid before naton tapulion kag muna na kita dira ano kay ga-backtrack kita sa ila nga case kag ginapangita gid nato ng first second generation nila ng mga contact sa ginaisolate sa ginaswab gid nato to make sure nga wala sang local transmission na natabo no bisan pa to na nagkaligat na ina siya kaya ang reported sa aton nga Delta kag Lambda variant hindi man na siya pareho sa iba sang COVID nga existing diri sa aton syudad nagdwa dayon medyo madugay siya so that is why na amo na ginawra naton. Sir Jack, thank you so much. But gigid may hapon. Si Sir Jack Unlo, ang spokesperson sa COVID-19 team. No, may kang tanan ni sa apelasyon ni Mayor Jerry Triñas. Wala pa sang response. Wala pa mabalan ko niya approve ang inyo sa mga operator, sa mga tagiya, sang spa, o kon sang mga gym diri sa syudad sang Iloilo. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds
CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi kay Eileen Andres Orsano, Rovan Alave Adjo, Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Ferry Pasro, Juris Jade, Pat Marshall, kay Jomel Siwagan, kay Tacherel, kay Totutong, kay Bibi, kay Chalt, kag sa Lucendo family. Draman kay Vic Guardapis, kay J. Tanate Campo Sagrado, Love Soberano, Robin Asistido, kag Charitan. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers. I-check ta na yung atong ka-newsline live and direct dito naman sa probinsya sang Guimaras. May mga nagkaladak panto hamtang sang nagahampang sang Lakinay sa namatya, no? Sige sikop sang mga pulis. Kag may mga motorsiklo to nagbinungguan ay ang manambilang balta, hindi kamo tag-iya sang dalan. Hinay-hinay lang pagpadalagan, tanawa, kundi nagbinungguan ay anong kasakitan inyo, na? E-check tang report ni Danny Villases, palihog standby. Dan, please come in. Yes, yan. Okay. So, ang mga napasa, mga balita, mga informasyon, siya sabahin sa amon sa province of Guimaras. Sa nasling ko na nga 5 ang nagtradaktan, isa ang nakapalagyo, sa naghiwat sa pagdakop ang makatapos sa Hordan Municipal Police Station sa po naman ni Police Major Kenneth Bermeo sa Guimaras Police Provincial Office sa po naman ni Police Major Ali Esenberg. Tikpak ini sila bagaimana sa report sa debaton sa Hordan Police na sa isa sa himatayan ay nagahampang ito sa Lakinay. Pag ini nakadbig niya illegal gambling sa paglapas ng RA 1602. So, intindihan na nag-responder ang makatapos ng Hordan Police at joint elements ng GDPO. Ila dito na tikma ang mga suspect nini na nag-akto na nagampang sa Lakinay. Ini sila ang mga suspect din kilala kay Cesar Yasas Cabilo. Tingon tayo unong edad. Ang pangadua mo si Jeff Pani Isundo ni Danila 35. Ang pangatlo mo si Neil John Gabinera Danila 25 anyos. Ang apat mo si Gisan Malinia Dilawan. Butang edad, no? Ang panglima mo si Romel Alfundo Arellano, 22 anyos. Nag-iisa nga nakapalagyo, kilala ini sa kay Francis Monreal o this time at drugs pa ini. Nakuha sa nga tropa ang 14,000 pesos na cash kag playing card nga mo ang ilagin sa pagampang sa Lakinay sa isa ka bilasyonan tungkol sa himatayan sa may Barangay Huskin sa Barangay Rizal o Huskin, Rizal, Huskin, Hordan, Guimaras. So, kaya na ang kaso na paglapas ng PD executor batok sila yung mga suspect nga ini. Which yan kasi isang atgard sa field upod ining isa na nag-asdad sa kaso din file sa batok sila. Ang atong sila ng pag-iangkan si Police Major Kenneth Bermeo na si Police ng Hordan Municipal Police Station. Na mga ito kita sa bahin sa Benvista na namunin na situasyon sa isang adlaw dua ka mga kaso sa pagdiningguanay sa Plario. Ang question ni pagbubuan ay pat kini court no
apat ang napilasan, kag ang mga drivers ni apat man, may araman nga pilas, nakapitang ilas ni nga mga backrider. Una galing nakuha sa nga report na sa bayan niya sa barangay Santo Rosario, samtang nag-aliko ay ning isa ka motosiklo, kag ini ginapaliho sa isa ka babae, no? Sunod sa report na samtang nagaliko, isa ka tanin padulong sa may main road, no? Sa jalan sa yang barangay, sang gulpig lamang nga may saman sa motosiklo, ang nagaliko man, tunaan nga lambutanay ining duwa ka mga motorsiklo. So, ang motorsiklo, pinadala ini sa minor, of course, ang nga backrider sa 18 anyos nga mo si Puerto Guerrera. Ang isa may pilas, mga bagras sa bayan ni Galawas, tugas ang amo nga ikinti. Ini nga isa sa gabi kankilayan sa may banwas nga Buenavista. Dinadala inisa sa bayan niya sa Maclean Emergency Hospital. Of course, ay sinisang pilases ni Galawas. Then, dinadala inisa sa bayan niya sa Hurdan Provincial Hospital. Masunod yung report sa mga labaton ngayon yung motosiklo nagbungkuman. Yung nakagalan kita Santo Rosario, ang kailangan lugar mo ang biktima Gilord kailan season tangkon ini sa fracture sa walang branches ng sihil isa may backrider na mo si Arlen Gailan disagree. Nakagumay sa minor nga pilas ni nga lawas. Amo sa una ko na yung report sa Santo Rosario. At ang pangadua, amo ni ang tabuman sa Bungguanay dito sa may barangay may Wawan sa San Isidro sa may Japon sa Banwas sa Buenavista. Ang ining report na sa labaton nga inisatataran outpatient man, no? O sa ilas mga samad na baton sa may sitio Hulot, kuna sa Santo Rosario, may Salvasyon, ang isa, ang isa man iya sa may barangay San Isidro, sa may Cruising Wall 1, na isa man ka pagungguan ay isang duwa ka mga motosiklo. So, laro tang duwa ka mga motosiklo, una sa may Santo Rosario, sa duwa man ka motosiklo na buwanay, ito niya sa may San Isidro sa may sitio Wawan. Okay. So, wala no, lastly, no, kung tani, ito ba ang report sa unang atong executive order ni Governor Samuel Gumarin, kung tani, pana, ito ba lang mga bitches. Kaya tumusimisang nagdamo naman ang mga numbers ng COVID-19 ng mga natituan. So, wala malayon ang pagban kung tani sa EO 34 ni Governor Gumarin nga iba na kung tani ang sisiyo na ba? Pagpadulong sa mga destinasyon sa turista kag sa mga bitches bangod sang nagdamo ang amoyan na kaso sa COVID-19 isama sa Dimaras, sa Dinay, sa may Banwas sa Nueva Valencia. Again, confirm ang gani ni Vice Mayor Gilacruz sa Matubra, isa sa Gatos. Ang napituan, again, confirman ni Vice Governor John Edward Nando. Kaliban niya sa Dimaras na walita para sa Iloilo Newsline. ...29 minutos na nakaligad sa alas 9.
Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala ka mo diri sa inyo nga mga mensahe sa inyo nga panamyaw. Kaya mo nina nga pagabasahon. Mayong gabi kay Agripina Elizan, Peliada Salcedo Tamagos, kay GP Palencia nga tagpalamati sa Gimaras Newsline. Diraman kay Manong Nonoy Mark and ng Roxanne kay Yana kag kay Johan. Kay Oliver Sarabia Harjolin, Rito Chiva kag Josan Bautista. Dumduman yung natabo kay Army Corporal Frederick Villases nga flag down ang iyang ginasakyan nga motorsiklo nga may sakay ito nga barangay Kagawad. Tapos ginggapos siya kag gindala sa unhan kag gintiro nga nakabaklid. Subong nagwa ang iyato angkas backrider ya sang barangay Lahog Tapas Kapis. Kagawad Analin Higanto. Amon ning backrider ni Army Corporal Frederick Villases. Si Analin Higanto, asawa ini ni Roy Higanto. Dumduman nyo nga may mga pulis nga nagkadto dira sa Lahog kag iban pa nga mga kabarangayan. Sang Tapas nagkandak sang operation, nag-conduct raid sang December 30. Isa ato nga napatay ang bana ni Analin Higanto. Ginpabutangan na sang army sa lugar para nga hindi makapenetrate ang mga miyembro sang CPP-NPA sa barangay Lahog kagkaiping nga mga kabarangayan. Ang isa sa mga ginbutang amon ini si Army Corporal Frederick Villases. Kag suno sa mga tawo nga wala gid sang problema kung parte sa ugali ni Corporal Villases. Actually, namutan na sa gani sa mga pumuluyo. Labi na si Barangay Kagawad, Analin Higanto. Yaring pagsaysaya, pagkilalaya kay Army Corporal Villases, si Barangay Kagawad, Analin Higanto. Ako gali si Analin Higanto sa Barangay Lahog Tapas Kapis, barangay opisyal sang Barangay Lahog. Sa kasaysayan ni Sir Bel nga ginbilin kanamo diya sa Barangay Lahog. Kadaya hindi gid namo malipatan. Si Sir Bel mabuot, respetado, ng klase katawo. Si Sir Bel manuglay-gay naman, madasig namang parapitan, advisor naman. Sa panghimarangay, sa personal man naman yung mga problema. Ilabi dagid kanakan niya, barangay opisyal, diya sa Barangay Lahog. Nga isa nga napatyan, kabana katong Disyembre 30. Sa pagkilala ko sa umpisa, si Sir Bel suplado, kag may pagka-istrikto. Laing gali, pagkilala ko, nga waay kami nagdutanay. Sa banding na mga diya sa sulod ka barangay, perte kabuot nga klase katawo si Sir Bel. Mabuot, mainintindihan kanaman diya sa Barangay Lahog. Labi dagid kanaman yung mga opisyal. Kung may mga problema man kami, si Sir Bel yung ginaparapitan namo, kag ginapangayuan ka-advice, ano'y mabulig ng kanaman ng mga opisyal. Waay kami katahap-tahap nga magparapit kay Sir Bel, bisan gabi. Bisan katurog sa duyan, ginapukaw lang namo daya kung may mga problema kami. Madasig si Sir Bel, maghimo katikang aksyon paano masolusyonan yung mga problema naman. Ilabi digid kanakan direkta ko nga mabatyagan sa personal ko bangon. Isa ako ka biktima nga asawa nga naduraan kabana. Si Sir Bel niya nagpabangon kanakan. Paano kadaya ako nangin mabakod nga mag-atubang gihapon kung ano mang mga klasik, mga trahedya ay nag-abot di sa Barangay Lahog. Si Sir Bel na nagapaisog kanakan, paano tubangan? Yaga kaabot siya naman yung mga trahedya.
So, partikular kanakan daw hindi si Sir Bel military, daw hindi army sa Baratyagon ko. Daw isa lang si Sir Bel ka tawo nga nag-abot diya sa barangay naman niya. Sin oy gakahuyang gakaduraan ka paglaom si Sir Bel ya nagapabangon kag nagapaisog paano ato bangon. Labi dagit kanakan magagmay pay kabataan ko si Sir Bel ya nagpaisog kanako kag nagpabakod paano ko malampasan niya trahedya nga nag-abot sa kabuhi ko. Gani kun sa diin man si Sir Bel yagin bilin na di ka naman niya kasaysayan sa lahog hindi day malipatan katagalahog ilabi dagit kanakon mapanaog sa kabataan ko sa kaapuhan ya kasaysayan ni Sir Bel bilang isa ka military nga mabuot respetado may inintindihan nga klase ka tawo lain si Sir Bel nga nakilala namang classic army kadurudurong army niya nakilala namang pay hindi matapangan niya kabuot ni Sir Bel ka-supportive nga klase ka military si Sir Bel. Hindi gid na malipatan. Ilabi gid angay kanakon. Kung haros pa lang daan kun pwede ko pa lang masugpunan niya kabuhi ni Sir Bel. Sugpunan ko daan. Problema ko personal panghimarangay bangad official ako si Sir Bel ya nagapabangon. Ay wa ay dan do karon. Ambot ya pamangkot ko agwalingon ko kun may magtunga pang isa ka military nga kapareho kabuot ni Sir Bel. Amo lang dan napasalamatan ko gid ilabi gid sa ginikanan nag waay kamit isaway kay Sir Bel. Waay gid alin pag-abot ni Sir Bel di sa barangay Lahog at gintapak nga kapareho ng tawo di gani gapasalamat gid ako kalubos sa pamilya na ginikanan na o kon kabugtuan na sa asawa na. Perte kabuat nga klase ka tawo si Sir Bel amo lang daya mahambal ko kag kun diin man si Sir Bel hindi na mamalipatan. Yagin bilin mo di ka namo sa barangay Lahog. Hasta sa kabataan na mo, mapapanaog ya kabut anan mo Sir Bel, kag kahiro mo, ilabi gid sa kabuhi ko. Salamat gid. So mo tong pagkilala ni Lahog Barangay Kagawad Annalyn Higanto. Pagkilala ya sa kay Army Corporal Frederick Villases. Tawag ya Vil. No, kay Villases mo. Do wala kuno sila sa isaway. Nga mo pa ni ang natabo. Sa mga pumuluyo, pangapinan nyo ang inyo dira nga area. Pangapinan nyo ang mga nagabulig sa inyo. No? Kung sino man tong 40 ka mga armento, nga mo ang nag-flag down kay Corporal Villases, kamo mga pumuluyo, balan nyo na. Isugid nyo sa aton nga mga miyembro sang Philippine Army. Kung hindi ka mo, nadlo ka mo, isikreto nyo no? Para man nga mangin matawhay na kamo, kay siling nyo, nga dapat nga pakalinong na kamutanan-tanan, no? Nga mangin maayo man ang buwas damlag sang inyo nga mga kabataan. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. May isa pa nga napakigangutan. Ang Barangay Kagawad sang Lahog sa Gyapon. May kang tanan ni sa mga miyembro sa CPPNP. Nagapanawagan siya. Nga tama na. Untatin na ninyong pagpanggamo. Nagapakalinong na sila. Ang mga pumuluyo, gusto nila kuno nga magbago na. Yari siya, Barangay Kagawad, Rosel Olido. So mayong hapon sa aton no. Ano ang pangalan naton? Ako wali si Kagawad Rosel Olido. Kag pangayo ka pasensya kaninyo sir. Kag ikaduha gapangayo ako ka lang dugang support kaninyo. Kag ginapangabay ko sa mga MPA nga daad untatan din andaday ang inaway kay bukat amo daya panaw diya military kanamon kundi ya kalinungan. Ya pagbulig ka katawayan ka among barangay. Ginahambal ko jak ninyo, bangod nga ginapiktuhan do kami.
pati yung mga maestro diya nga nagabulig sa mga bata. Ginakudog doon. Maluoy man kamo. Kamo gid dyan nagahalit diyak namon. Gapakalinong do kami, gapakatawhay do kami sa para daya sa mga bata. Hindi nga para ka namon, kundi para sa dang komunidad kung paano mabuligan ka mga military. Kamo gid dyan nagauna gid ka panakit sa mga military. Kamo gid dyan mga garit-garitan. Bisan ka primunong dosanda kang nagabulig sa pumuluyo. Bukan magani kaliwan na kaninyo dang ginabuligan nanda. Kundi pamilya man ninyo dang nabuligan nanda. Pero kamo gid ha ano ka maghalit diya. Halin pa kaginang aga, unahan gid yung pelopok hasta do karong hapon, pati yung mga tawo ginakurdam do, pati yung mga kabataan girnebi do nakarlipong do gani yung kabataan ni analin. Kung haros pa lang daad maluoy makamu kanamon, patawayi din nyo kami. Kami kapangabay kaninyo kung maluoy kamo, hindi din ninyo pag-anuhang halin sang una pag-abot di ka military kanamon. Waay gid sanda kagin halit kanamon, waay masanda kagin himo nga kalakasan kundi ya pagbulig sa mga tawo diya kung paano ya barangay magtawhay, mag-improve, sadya. Hindi nga halitan na ninyo, halin pa sang una diya. Ginatumtolan niyo yung mga tawo diya. Binutigan ninyo, waay makamok tinao. Kanamon, waay makamok na bulig. Kung bakat military kanamon nagabulig. Kudo karon, diyan kudo pamatudan nga sala gali iya pagpapatin yok namon, pagpatalang. Yung mga military naton amo day nagabulig diyak namon. Way tara day kasala nga ginahimo diya. Halin pa kinang aga day ang haras ninyo diya, ti okay dumalang gani. Kun sa mga dalan nga kundi inda sanda kamo magsurgata ay okay. Hati mansig tinyo may mga aramas ugaring mga tao diya, mga pumuluyo karlooy. Partikuran ako, bisan ako pagani mga opisyal, harus kinagabay ako kaano, nalipong, ginuligan ako kabataan ko. Ano ay digid kamo gapanamdam sa mga tao diya, nga bilog nga pumuluyo? Harus salita ninyo? Why digid kamo gapaminsar sa mga tao? Nga dapat maluoy man kamo? Sa kabataan? Harus tanan diya gabulig dugani mga army diyak namon. Why diya gapabaya, bisan ano lang mga bagay? Gamay lang tra kung hanggod man, ginataya din nanday kaugulingon, nanda para pangapinan na tawo diya. Bukot pang tonto anda, bukot pang loko. Lain kadang inyong halitan na nyo tawo. Ay kamong luwes kabataan nga karkaramang kamang, dyan kainay kabataan nga tumpok sa baskitan, kang mag-uuna dumakpo pangharas do karong hapon. Maluoy maabi kamo, pagpahuaya man ninyo kami abi, kag patawayon man dyan nga barangay. Halin pa sang una, gin mga gamo lang daya. Hindi kamo kamaan mag-intindi. Pasinsyado lang ninyo abi mga tawo nga nakabalik na sa sabak gobyerno. Habisan kamo man gani kung gusto ninyo magbalik sa sabak gobyerno. Hagop kamo ka mga atong mga military buligan. Kaya buligan kamo na Sir Estrada. Hindi kamo ano do kamo, maluoy kamo panao mabi kamo magpuway para makita maka atong gobyerno nga may pagbago. May pagbago barangay ta. Ano ay atong kabataan, bus damlag ka kabataan. Pag eskwela ka kabataan, mo dugid lang day ulit din ninyo abi. Ano ay puturok mga bata, mubuso dugid lang nakpanano. May masunod pa abi. Kag kun may maghalit, mayad lang daad, kun waay lang. Kay kun may masaanuhan, hindi dugid na mo masarangan. Tudtod ka na. Ka maluoy man kamo. Kay bangod nga hindi makamulo ka intindihan man ninyo abi ya bilog nga pumuluyo. Bisa sa pumuluyo doon lang kayo sa kabataan, dugid lang abi yakwanan ninyo. Pamilya man ninyo di ang alitan ninyo. Tiya kabataan kada matamaan abi hay kamo sa labat. Sayang gid ya kabataan. Gernibi di mga bata. Pati kabataan tus tutakas. Nang magagmay na analing gamay lang kaina gani ina ka kwanan ka mga botilya to. Si paking natamaan mak botilya bangod sa halit ninyo. Si Lahog, Barangay Kagawad, Ros Olido. Amo itong panawagan niya sa mga miyembro ng CPP-NPA. Naug na, surrender na kamo mga buhi sa insakto. Hindi na ninyo pagamuha ang mga barangay nga nagapakalinong. Kay mahalitan ang mga kabataan. Linya maluoy man kamo. Buligi nyo man. Tama na ang gira, tama na ang pagpanghalit. Gusto na nila kuno magpakalinong.
More power Iloilo. Bringing more to life. Mayong gabi kay Ayan Vincent Casiple, Manuelita Sibonga, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, kag Mary Grace Bautista. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Standby sa kay Ruel Albael. E-check nato na report sa aton nga koneksyon. Well, palihog standby. Newsline Ruel Arbael, go ahead. Maya dahil yung gabi sa aton sining mga kanusline kag subong man sa inyo kanusline Johnny kag kanusline Sweet Don. Maya dahil yung gabi sa inyo tanan. Yari na ang aton sining mga balita ang aton sining madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri kanusline dyan no, isa sining ka-51 anyos nga residente sang Santa Barbara ang nag-turnover no sang iya sining armas utang no sa Santa Barbara MPS kahapon. Voluntaryo ini nga nag-turnover sang iya sining isa sining ka paltik nga didosi no o kon ini nga 12 gauge shotgun no nga gin-turnover niya dira sa kapulisan dira sa banwa sang Santa Barbara kag padayon ang kampanya no sang inyo sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Suno ko ni sa police o kon sa provincial director sang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Gilbert Guerrero no padayon ang ila sining kampanya sa sining uplantikal o kon tokhang kontra armas tuthang. So sa may mga ginauptan padra nga mga armas tuthang ini lisensyado man o kung expired no ang inyo sining lisensya o kung paltik man inyo sining mga armas tuthang pinaka safe no sa gihapon kag agod no malikawan ining mga armas tuthang nga magamit sa mga krimen kag subong man sa mga aksidente no to kag ini ginagamit man sa mga nagakalain-lain sining nga krimen nga pagpang-hold up subong man ang iba nagka-cause ang accidental firing no sa ila sining panimalay agod nga maging safe ang inyo sining pamilya kag sumong man ang inyo sining lawas mas maayo no nga ipag-turnover ninyo ang inyo sining mga armas tuthang especially kung inapaltik no nga mga armas tuthang kag expired ang lisensya kaysa ma-applyan sang search warrant ang inyo sining panimalay agod nga i-raid gamo no sang inyo sining ginauptan nga armas tuthang tungod ina isa ka dako nga huol no once nga madakpan kamo nga kag makuhaan sang sining mga illegal nga armas tuthang kag makapiyansa no kag makasuhan pa kamo so isa na kadako nga whole sa inyo sining bahin no so much better nga i-surrender kag voluntary surrender no inyo sining mga armas tuthang sa aton sining mga kapulisan sa malapit nga banwa sa inyo sining mga kabanwahanan. Sa dugang na to nga balita kanusline dyan no ang Iloilo Police Provincial Office ako na IPPO headquarters no mayara na sila sang safety seal no ining safety seal ginatag sa Department of the Interior and Local Government sa mga government offices no kag subong man sa mga private offices kag una no o kun nangin kaunahan no ng IPPO no ako na Iloilo Police Provincial Office headquarters nga nakakuha no sang safety seal gikan sa DILG kag giniginbato ni Police Colonel Gilbert Guerrero sang Biyernes no Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office ang safety seal ngini no nga ginatag sang DILG 6 no Region 6 sa pagpanguna ni Teodora Sumakaysay no ang Regional Director sang DILG Region 6 no ang ini nga safety seal no nakapamatuod no ang isa sining establishmento specifically no ini nga IPPO headquarters ang pasado no sa may died nga ocular inspection sang DILG no kag kaupo sini nga other agencies man no of pud man dira ang Bureau of Fire Protection sa pag-check no sa mga safety protocols kag nga gina-practice no sang kada opisina kag sa mga establishment kag ini nga safety seal no nga manginvalid din no yun kun manginbalido ini tob sa February next year no 2022 so kag halos kalabana no sa mga establishment both private no kag subong man mga public
offices no gina-require sang sining safety seal no nga ini isa nagapakita no sa tanan nga naga-cater sang mga kliyente no nga mga public or mga naghatag sang serbisyo sa publiko gina-require no sang DILG ining safety seal certificate. Sa duko nga ito ng sininga balita kanusline dyan siyam ka mga wanted persons ang natigayon nga madakop no sa mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo kahapon dira no isa man dira sa Banwa sang Ahoy no nga kung sa din ini sa ka isa ini sa ka top level no municipal level top 5 no nga most wanted no dira sa Banwa sang Ahoy na dakpan sa kapulisan ining persona nga si GR Airoso no dira sa Banwa sang Ahoy nga natigayon gid nga madakpan sang kapulisan dira kahapon samtang dira man sa Banwa sang San Miguel Iloilo Saman sini commanded person no sa ngalan ni Feli Guzman no 53 anyos nga residente sa barangay San Jose San Miguel Iloilo nga kung sa diyan ang iya sini nga kaso is estafa no kag may piyansa ini siya nga 18,000 pesos no subong man dira sa Banwa sang Concepcion Iloilo duwa man ka wanted person no ang ila sini nga nadakpan ining si Rinier de Quilla nga may kaso nga qualified theft no kag subong man mayari ini sa nga piyansa man no kag ang isa sini nga persona nga nadakpan no sa Concepcion PNP ining si Rinan Gabayero no 43 anyos nga residente sa barangay Bakawan Sur no Concepcion Iloilo kag ini siya ang may kaso man nga grave threat no kun wanted man siya sa kaso nga 6 counts of grave threats no kag may piyansa ini siya or kun recommended bail sang ining 216,000 pesos no ang iya sini nga recommended bail. Samtang isa man ka wanted person no ang natigayon nga madakpan no sang Sara Municipal Police Station kahapon ining wanted nga ginikilala kay Michael Villarin 36 anyos no ang iya sini nga kaso or kon wanted ini siya sa kaso nga attempted homicide nga may 30,000 pesos no nga piyansa nga ginrekomendar ang korte o kon si presiding judge Gonzalo Espanos ang third Municipal Circuit Trial Court sa dira sa Sara Ahoy Limeri no nga napitsahan sa July 21, 2021. Subong man isa ka man ka wanted nga nadakpan no sang Anilaw PNP kahapon ining wanted gin kilala kay Hervin Rosa no soltero kag residente no sang barangay Sambag Kulob Anilaw Iloilo. Ini naman siya ang may kaso nga robbery in inhabited place no kag 18,000 pesos ang iya sini nga recommended bail. Samtang tatlo man ka wanted person no ang natigayon nga madakop sa Barotac Nuevo PNP kahapon una dire no ining wanted nga ginkilala kay Mario Basito nga residente sa barangay Palasyawan Barotac Nuevo Iloilo kag ini siya ang wanted sa kaso man nga grave threats no kag may 12,000 pesos nga recommended bail no ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan. Subong man nadakop man sa Barotac Nuevo MPS man isa man ka wanted nga si Alex Nava Jr. 38 anyos nga residente sa barangay Suhuton Barotac Nuevo Iloilo. Ini naman siya ang wanted naman no sa kaso sini nga pagbayular no sang Presidential Decree 1829 no kag 36,000 pesos nga piyansa no ang recommended bail nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan. Samtang no isa pagid ka wanted ang natakop sa Barotac Nuevo PNP kapon ining persona gin kilala kay John Berha no residente ni sa sang barangay Lawod Poblacion Barotac Nuevo Iloilo kag ini siya ang wanted man no sa kaso sini nga paglapas sa PD 1865 no kag may 30,000 pesos no nga piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. So mo yadto madulong naton nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gapon ini ang inyo sini nga newsline Royal Arbael para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa kay Royal Arbael aton nga ka Newsline live and direct sa probinsya sang Iloilo. Along gid sa atong mga drivers no sa private man o kon pang di pasahero nga salakyan kay grabe ang ulan. Along gid kamo kag hindi kamo sagad sulay basi matrangkaso kamo. Si President Rodrigo Duterte nag-talk to the nation
sang tinalikdan nga gabi. Kaga iya diri namitlangan ang parte ni sa COA Observation Report. Hasta sa taga-DOH, hasta ni sa mga health workers nga nag-aalboroto na nga wala ma-release ang ilang nga mga benepisyo. Aring porsyon sa Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte. Meron akong experience. Tuduhin na lang natin itong COA. You know, kagaya nung yung isang item doon na it would require a MOA. Sabi nila, alam mo, itong DOH, pati itong task force, both agencies are responsible in the war against COVID. Ang Department of Health, yun sila yung punong-puno na kung mabili, at times madalian, emergency. There is no just space for them to maghintay pa ng requisition, gano'n. Anak na po, buhay ang pinag-usapan natin dito. So you better just also, I'd like to remind ko, look, may auditors man nakabase dyan. Like Davao City, there is a Davao City auditor. Ngayon, dadaan yung mga transaksyon na yan, lulusot dyan sa local auditor. Yung pagdating noon sa taas, pag-audit, mabulyaso, you blame now the procurement, the mayor, or whoever, ay lieutenant. Tanggalin na lang ninyo yung auditor dyan sa baba. Kalukuhan yan. Bali. Ano lang pala ninyo eh. Isang audit na lang sa inyo lang para isa. What would you... Hindi lang ito, pati yung DILG, may nabasa ako, pati yung kay Secretary Galvez, meron flag, puro flag down. Stop that flagging, God damn it. You make a report, do not flag, do not publish it because it will condemn the agency or the person that you are flagging. The flagging is spelled F-L-A-G-G-E-D. Ang ginagawa ninyo is F-L-O-G-G-I-N-G. Flagging. Hampas. Huwag naman sige kayo flag ng flag. Tapos wala namang napreso, wala naman lahat. And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption by perception. Si President Rodrigo Duterte, amo tong iyang palabtik to sa taga-kuwa amo na iyang observation nga report sang kuwa. Pwede man na ma-explain sa DOH. Kung mayara man lang sila substantial evidence, explain nila kung di nagkadto ng pundo nga 67.3 o kung 5 billion, pwede man na, no? At tagan pa man sila sa tinion sang taga-kuwa. Kay budlay kung hindi ni ma-explain, pamigado na kita. Ang pamangkot din pa na nagkadtong kwarta. Nagawangal ng mga medical frontliners. Huwag pa Japon na mabato nila ila special rest allowance. Sagad pa nyo pasalig. Katapusan, huwag man Japon na puno na lang sang pasalig. Doy-dogay mabusong na sa pasalig.
Salamat sa pagpamati kay June Calumay, Marie Joy Castiva, Marie Eve Santia, kag Anse Kedato Sagotre. Kag saliwat sa aton ng mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa kay partner John na kapulot nga naga-monitor. Thank you so much. Mayong gabi lang kay Janjan Sapio. Sa makatapos ang media nga naga-monitor. Thank you so much. Kay Bingbing Josue. Kay Bing Pabiona. Sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa mga gwardyada sa Ceres Terminal, sa mga empleyado, Valyacar Transit Incorporated, sa mga vendors kag porter. Mayong gabi sa mga empleyado man sang Sweetie Boko Shake, kay Roslyn, kay Vane, kag kay Juliet. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Wala na kita santiniyon sa aton nga pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida. Bawal ang walang mask, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, at alamin ang totoong impormasyon. Ako naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.